Ginpasakaan sang kaso administratibo ang Anay Jail Warden sang Bjmp sa Nanga Pototan nga si Jail Senior Inspector Norberto Mesiano Jr. Magluwas kay Mesiano, ginpasakaan man sang kaso nga administratibo ang tatlo pagid ka personnel nga ginalkipanan sang duwa ka duty personnel kagang hepe sang security and control nga ginrelieve ka ginassign sa iban nga pasilidad. Ini ang ginkumpirmar ni Attorney Jairus Duhelio, spokesperson sang Bjmp 6 sa pagpakig-angot sang Radyo Bandera Iloilo. Dugang paniya nga nanginbalasihan sa pagpasaka sang kaso nga gross neglect of conduct batok sa ila among nakita nga pagpabaya sa mga person deprived of liberty o kan PDLs. Isa ini ka dismissible offense gani mahimo mapalin sa serbisyo ang mga natungdan kung mapamatudan. Madumduman nga sang Agosto 24 nagpatigayon sang noise barrage ang mga PDLs bangod sa reklamo sa pagkaon, mahal nga presyo sang balaklon kag indi manami nga pagtrato sa ila. Kaginiisi ka banderang Kim Kaluyu, nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.